Tita Regine, ang isa pa katawo nga hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko ay si Maninay Toyang. Maninay ko sa bunyag, kag sa kasal. Hindi ko malipatan ang pagtatap niya sa akon, kag pagpabatsyag sang pagpalangga, sang magka-depression ako. Naghalin ni sa pag-away ni nanay kag tatay, kundi nakita ko ang pagsakit ni tatay kag nanay, sa kay nanay. Nagahiribion sa si nanay, nga nagapangayo tabang. Nagdalagan ako sa amon tambi, manaog na tani ako sa hagdan, kay dako gid ang akon kahadlok, kag kakulba. Nakadalinas ako sa hagdan, kag nagtupa ang akon ulo sa katapusan nga halintang sini. Nagdulom ang kalibutan ko sadto, kag ang resulta, nahadlok ako kun ara si tatay. Halin sadto, hindi ako makatulog kag makakaon. Nagniwang gid ako kaayo. Ginkuha ako ni Maninay Tuyang sa balay, kagindala sa ila. 3 ang kabataan ni Maninay. Si Ining ang subang, si Baby, kag si Artus ang agot. Nagaobra sadto si Maninoy sa isa kadako nga company sang gasolina, kag may manami nga sweldo. Si Maninay sa balay lang. Upod nila sa balay si Lola Sepa, iloy ni Maninay. Sila tanan ang nagpabatsyag sa akon sang simple pero matamis nga pagpalangga. Ginpabatsyag nila sa akon nga parte ako sang ila family. Halin pa sang una, malapit kami tanan sa isa kag isa. Ginaupod ako ni Maninay sa mga ginakadtuan nandang birthday parties, excursions, fiesta, kag iban pa nga kasadyahan. Masami ginasugat niya ako sa balay, ginapatulog sa ila, agud makaupod pagdason adlaw. Gani, sa magka-depression ako, grabe pag-abi-abi nila tanan sa akon, hasta sa mag-ayo ako. Malapit sa akon ang 3 kabata ni Maninay. Nagapatudlo sila sa akon sing ilang mga assignments sa school. Gahampang kami baraha sa gabi, nagaistoryahanay, gani, madali ako nag-ayo sa akon nga depression. Bago ako gindulong ni Maninay sa balay pag-ayo ko, nagsimba kami anay, kag namahaw sa gwa, upod sang akon nga mga kinakapatid sa bunyag. Masadya kami nga nagbanding. Hanga ako sa tiyaga sang family ni Maninay para mag-ayo ako. Wala nila ako ginkabig ni istorbo sa ila panimalay. Bagkos, ginpabatsyag nila sa akon ang matuod-tuod nga pagpalangga. Hasta subong, hindi ko sanda malipatan. Tita Regine, before I end this letter, let me say the short prayer. Our loving Father, sa tunga sining unfriendly world, let me bring light to the darkness. Please, buligan mo ako to live out your love by loving my brothers and sisters in Christ. Amen. Until next mail, God bless, Student Mom of Lambuno. The people who love you truly, they are blessings from above. They are people nga kinahanglan i-cherish naton. Kanami, no? If we have these kind of people nga ara sa aton nga kabuhi, nga matuod-tuod gid nga nagapalangga sa aton. We feel so blessed, we feel so important, we feel much loved halin sa ila. And they are the ones teaching us about love. And they are the ones nga naga-nurture sa aton, kag nagatudlo gid kung paano man nga magpalangga. With the kind of love that they are giving us, they are teaching us, no, to also be the giver of that kind of love. And so that's why I'm sure ikaw, you really had so much love nga ihatag sa imo man nga mga pinalangga sa kabuhi, ang pag-intindi, ang pagbaton sa ila, being kind sa ila, and being so thankful sa presensya nila sa imong mga kabuhi. Because na-experience mo ang ina nga special nga pagpalangga, nagikan sa mga special people
nga ginpadala ni Lord sa imong nga kabuhi. Now ikaw, you can also truly love based sa na imo nga naagyan nga manami nga feelings being loved. That way, so ikaw makahatag gid, maka-give back also that kind of love sa mga tao sa imo nga palibot, not necessarily sa imo lang nga family, but even sa mga iban, sa mga neighbors, sa mga friends, and even sa mga bag-o mo lang nga nakilala, and even those nga hindi mo pa kilala. Love is really so beautiful, and it should be given away every day of our life. Let us make other people happy by letting them know and by showing them love sa ila. Letting them know how much we care and how much we love them, and by giving that real love para sa ila that we can do in so many ways. Salamat gid, another inspiring story ang imong gin-share diri sa amon this afternoon, student mom of Lambunaw. Oras naton, it's 10 minutes before 3 o'clock. Magabalik ang KLP. Pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Hindi malikawan nga Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge. Oras pa kita for our next letter from Lola Neni, isang Tigbawan. I just hope nga matapos natin ini sa nga hapon. Written November 23, 2023 pa. My dearest Inday Regine. Una sa tanan, ginatami ako sa mayong hapon ang tanan nga katapos ang Bombo Radyo. Ilabi na gid sa imo, Inday. Tawag ako sa kay Lola Neni, isang Tigbawan, nagaedad sang 67, may 7 ka mga anak, kag 25 ka mga apo, kag 8 na ang apo ko sa tuhod. Wow, at 67. Inday, ipasa ko po sa imo programa, party ini sa umagad ko, nga nakaagi po ses. Uy. Inday, ini akong umagad, maisugon nga klase babae. Kay kung ano ang inyo balaisan, hindi kagid kasalot sa babaya. Kay isa pa lang ang imo, polo na ang sa iya. Ay Inday, kung sa pakon mo lang, malaos ka lang. Diri ko suguran sa pagsaysay ang kasaysayan ni Ay kag ni B. Isa kaaga, nag-abot ang tatay ni Ay, kay gintawgan niya nga sugaton sila. Kay nag-away gali sila ni B. Sa sulod sang ilabalay, naghambal si tatay ni Ay, nga mapauligid ka mo kung gamay man lang ang kabangdanan. Sabat ni Ay, gamay imo nga, magutuman ka diri. Kag nagsaligbat si Z, araw-araw nga magutom ka, kay nagapulaw ang manghod ko sa paghakot sa balas para makabakal bugas. Yang balyada ayon, nagpahilabot ka ged. Di nga makasarang ka ged sang imo pangabuhi. Hoy, manugbalik ka sa abroad. Kabay nga hindi ka kadayon, kay masuka kasang ulod. Inday nagupod si Ay kay tataya, pero duha pa lang gani kasi mana, nag-apas si B. Gindalaya ang ila kagamitan. Kag nagligad ang binulan, nagpauli si B. Kay tama kuno kasakit ang iya nga ulo. Kag gintawgan si Ay, nga diri si B, kay wala siya maglisensya. Kag nagbalik naman sila sa ila balay. Inday sa kaaga, naghampang sa lunang ang subang ni Ay, ginsali niya sang hanot. Di ginabalan ko, nga ginahanot mo gid na todo, kay tiduha pa lang ginakatuig. Kay ginsabat niya ako, nag-intra ka,
Bisan patsyon ko ni, wala ka sang labot, kay hindi ikaw ang nagapakaon. Wow, purte man. Susugod sad to, wala na ako nagasaway sa iya. Ambot, inday, kung anong kabangdanan, nga ginpaligaw ni B ang ilabalay sa takas. Ginpaligaw, ginpasaylo, no? So, sandito na sila nag-estar. Pero may nagamasakit ang ilang mga anak. Nagabulos-bulos lang. Kung magpanabok si Ay sang sagbot, nagalapok-lapok ang panit sang isa nila ka anak. Kag nagdesisyon si El, kag Angga, nga padulhugan naman sila sa tupad namon. Sandiri naman sila sa tupad namon. Tama naman kagamo. Kay bisan gamay lang nga diferensya. Kag kakahod gid iya kay Ay. Pareho ang subangya, nakakita sang kulintas, gipasuksok ya. Nagnuno lang si Pren nga pareho sila kulintas. Tigin bistahan niya, wala na. Hindi siya magpasawpil. Nga ang kulintas nga ara sa liog sa iya anak, amo ang kulintas ni Pren. Hasta na umid na sikat, pero pagkaaga, ginbalik man sang iya anak kay Pren. Inday, sugod sad to, wala man sikat nagabugno kay Ay, kay hindi masarangan ang babaya. Inday, ginsudlan sang malaing nga espiritu si Ay. Nagakadlaw siya, kay nagamudlo ang iya mata. Pero wala agad ako magsulod sa ilabalay, kinahadlok ako. Sa 3 na kaadlaw nga naposes si Ay, nagkita kami ni Ninette, hambalya, kumusta kanday Ay kag B? Sabat ko, ginposes si Ay. Kag nagtanaw si Ninette, kag ginambalan niya ako, nga pangamuyuan namon alas 3, alas 6, kag alas 9. Inday kada adlaw, amo ina ang ginahimo ni Ninette, kag sige man ang bulong sang serwano kay Ay. Ginlubngan sang panapat sang serwano ang ginhalinan sang ilabalay kag nag-ayo si Ay. Pero duwa pa lang gani kaadlaw, naglain naman ang panggihon ni Ay kay kun malipong siya, kun maumpawan siya, lain na ang iya tingog. Ginsugat naman ang serwano kag naghambal siya kay Agot, ikaw sina ang makabulong sa iya. Gali kay gansudlan sang kalag si Ay. Laktoron ko na lang, kinasulat ko na iniinday, kadumdum ka sang kalag ni Angel, nga mahalin siya sa lawas ni Ay, sa birthday ni Hope, October 23, inday naghalin si Angel, pero nagbilin siya kay Ay, nga mangayo siya sa pasaylo sa amon, nga pamilya, sang iyabana. Inday, tungod kinangayo sang pasaylo si Ay sa amon, gin pasaylo manamon, kay abi namon, kun lain na nga Ay, ang amon makaupon. Gali, kay nasubrahan pakalain ang iya batasan. Isa kaaga, alas 6 pa lang, nagkadto ako sa likod sang balay, kay nagagarden ako. Gulpi lang ginkuha ni B ang balde, kay ginlampusan niya ang bubon. Ano man? Bada? Hamba ko sa iya, ngagi guba mong bubon, tiding kita makuha sang tubig. Nagwa si ko, ang balya, nga aging guba mo tong bubon. Sabat niya, nga ama kasaka. Sabat ni ko, hindi to ang akon lang, anong sala sang bubon nga ang ginlampusan mo? Sabat ni B, nga hindi gusto si nanay mo, nga nagtakod ako sang motor, kaya nakabulig man ako sang kutkot. Habal ni ko, nga si nanay iyang imopatihan, kay ti dire kita yang nagagamit sang bubon. Inday sa nag-entra ni si Ay, nagsinabtanay na sila, kag naghinabuyay na sila sang bato. Ako iya, nagkadto sa balay ni Kat, kaya pamati lang sa naganli nagapok. Sa nagtawhay na, nagpauli ako. Nakita ko ang jealousy sa bintana ni El, amo to ang nagkalabuka. Halinsad to, wala na nagabugno ang makahinablusan na B sa iya. Pero isa kaaga, nagpanipon si Jean sang basiho, nakita ni Ay, kag nagsali siya sa pangakig, kay iya man kuno. Tigin pabalik na lang ni Jean, pero hindi iya na pagbatunon. Hambalya, ibalik na to. Kag nagpalapit si Ko, kagin panglampos ang botelya, kag naghipos malang si Ay. Ari pagid ang nalaina namon. Kaya nagpatakod si Agot, sang wifi, sa nagabot na ang matakod, hambal ni Ay, diri lang sa balay itakod. Tiyang hambal ni Agot, tiyang kuryente, sa batya, diri lang Nagligad ang 2 ka tuig, August 26, naghambal si Ka. Lola, mabayad na sang wifi? O galing kay si tita Ay, wala pa kabayad. Hambal ko, itabunan ko lang kay kuhaon mo lang buwas kay tita mo Ay. Pag-aaga, ginsukot ni Ka si tita ya Ay. Naghambal siya,
Pero, or nagbayad siya, pero 2,230. Nagambal si nagambal si Tito nga 3,050. 3,000 or 350 kuno kay duha ka balay ang wala sang signal. Inday, wala gid kami kahibalo nga gintaw ganya gali si agot sa Manila kag duha sila ang nagbaisay. Ang nabatian lang namon, naghambal si B kun utdan pilang balayran. Ti sabat ni ay kay B 16. Ti amo na lang ina ang balayran masarangan ta ina. Inday may ginkaduan lang kami pag abot namon, way na kami internet. 3 gid ka balay ang ginutdan nila. Wala kami tanan nagabugno sa ila. November 12, birthday sang apo ni Z. Gindala ni Ay ang mga bata sa balay sang iya kinikanan para hindi mapakaon. Hambal ni N, lola ang mga halo, giniintray ang mga bata. November 14, birthday ni T, nagsali sila sang paandar sang video, okay? Kag magsali kasaot, hindi sila makatulog. Ang kagawad pa ang ilaging tawgan nga pauntaton kagin pauntat Manila Inday. Wala gid kami makahibalo nga may tuyo nga magbalos. Nagbakal sila sang 4 ka boxes nga may speaker kag ginpaatubang niya sa balay ni Z. December 10, nag-abot si Z, ginhalaya kahawas ang mga bayo ang inugbaligaya kag ginpahakot siya kay Ramram dalon sa takas kag siya ang nagabantay didto. Siguro naglain ang iya pamatsyag, nagpauli siya kag nagtulog. Pag-abot ni B, dayon siya nagpaandar, kag nakibot si Z, naghala siya sang hakop sang bato, kag ginabasyaya sa ilakudal. Tinagalapos sa balay nila ni B, kag nagsabtanay sila nga mag-utod. I guess, until lang kita anay diri, dito hindi matapos ang sulat diri sa aton sa buong ni Lola Neni. But anyway, sige diri lang gid ha, kay tandaan ko. Kung diin ako nag-stop so that I would know by tomorrow din ako masugwan. Mga kabombe, we have no more time left. So sa inyo dira nga mga istorya, liyog na lang, i-email me na para nga sa jacket today. Madamo nga mga stories ang aton nga share sa inyo. Paki-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or you can send your stories, write it down and send it sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na inyong mga paborito nga drama, Toyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo lagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.